Sa Good Vibes, Bicolano nga e-trike driver nagbalik sa nawigit nga sweldo sang doktor sa City Health Office. Yaring report ni Nico Delfin. Masami nagahapit si Dr. Edwin Miraflor sa Satellite Market sa Barangay 34 para magbakal sang pamahaw antes magpauli. Sang Lunes, natingala siya sang hindi niya na makita ang bago lang nabaton nga sweldo halin sa ospital. Expect ko masikilala sa mga fan. Oo. Wala ka ma-expect wala to identification nga upod. Kwarta lang ito ya. Ginbalikan niya ang baligyaan sang barbecue kag ang malapit nga merkado sa handuman nga makita ang nawigit niya nga kwarta. Sa bulig sang residente, nakitaan man sa kopya sang CCTV ang isa ka e-bike driver nga among nakapudyot sang nawigit niya nga kwarta. Si Ruel Cardosa ang bagulan sadto nakadulong sang pasahero sang nakitaan niya ang kwarta. Istorya ni Ruel, gilayon niya ginpangita ang tag-iya sang kwarta o galing napaslawan siya. Kung na buhay na balik ko man talaga sa Tagiya. Oo. Dahil nagayo pa nga dito sa piyak na naglantaw pa sa CCTV, talagang kilanlangan talaga yung kwarta. Di man ko nagkambala, ring kwarta kisa init, pasi damo pambala magkakong. Bisan ang misis ni Ruel nga si Cherry Ann ang nagduso man kay Ruel nga pangitao ng tag-iya agod mabalik ang 8,000 pesos nga napudyot niya nga kwarta. Kita yung kwarta, hindi siya nakatulog. Natulog. Nga aman. Na daw ano ko, sir, kung 5 ang kwarta taguon mo na. 5 kung ako manita, ihatag mo. 5 hindi na para sa imo na. Sang masunod na nga adlaw sang ginpahibalo siya sang iya mga kaupdanan sa paradahan nga ang tag-iya sang iya nakitaan nga kwarta amo ang anay officer in charge sang City Health Office. Hindi naman sa akin, bakit ko naman pagkastasin Gani sa pagbalik man sang doktor sa lugar, wala na magduwa-duwa si Ruel nga ibalik ang napulot nga kwarta. Magaan man sa loob. Napatod ni Dr. Miraflor nga bisan sa kapuraot may nagapabilin pa nga mga tampad nga individual kasubong ni Ruel. Gani siya ang nagbilin man sang padya para sa e-bike driver. Pati ang mananang ang kaayos ang tao alaga po. May chance pag may chance pag there is goodness in everybody. Si Ruel ang pangayaw halin sa Bicol Region. Sa Alunan Yulo, sakop sa Barangay 34, masami siya nagabiyahe sang e-bike. Ang iya naman nga misis nagabaligya sang inasal, agod masagod sang gusto ang ilalima ka mga kabataan. Nico Delfin para sa DGCast Negros.